Human ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nasa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
like you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Catherine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tunay, kag tampad nga gugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Nagasubra na gid sila. Nagasubra na gid. Jutay pa nga pag-antos ng pabay ilang. Kay kung makatapos ako sang high school ko, pwede naman siguro kita nga makahalin diri. Ina naman lang ang rason. Kung nga ang ginatinguhaan ko pa nga magdugay kita diri. Pero kung ako lang, madugay ko nagilayasan ang pamilya nga ini. Mga sakop sang demonyo. Ang utod ni Samuel. Masugata ko siya nga nagatulod sang iya karito. Nga ginasudlan sang mga ginapamulot niya nga mga basura. Ay, ari na siya Dilmo! Ba? Talagsa na lang kita nagkakita ay ba? Oo man. Uy, kamusta ka na? Ari, karito gyapon ang kaupod ko adlaw-adlaw. May lang gani, kay ginambugno mo pagyapon ako. Wala ka nagakahuya. Kag nga ikahuya ko ikaw. Ikaw bala mo? Ay, oo gali. Si Samuel, kamusta na siya? Ate, nagaupod-upod siya sa ilan ni Batoy eh. Sus, wala siya natak-an nga magsagad sang upod-upod sa barkada niya. Ano na lang matabo sa kabuhi niya sina? Sa baylo nga mag-eskwela siya, kung ano-ano ang ginauna niya. Nga bala nga hindi na lang siya magsunod sa imo man? Sa akon? Oo, sa imo. Nga man no? Kay kapisan sa imo, nagahimakas ka gid. Baw salamat gid Baw! Mayo kay nakita ay ka mga duwa ba? Samuel? Nakita ay ka mga duwa ba, no? Oh, ano inang napanimawan ko? Baho ka sigarilyo? Nagapanigarilyo ka na? Uy, soltero na ko mo. Habi mo, kung nagapangakig gamay ka, gadugang lang kagwapa mo. Ay, sige na gali. Mabilin ko na ka mga duwa. Madiritso pa ko sa skrapan. Ibaligya ko pa ining napamasura ko. Sige. Ang matuod. Dahil nasakitan ako magtulok sa kaswit nila nga duwa. Naablang halin sa mga bata pa kami. Malapit di katama si Jamaica kay Samuel sang sakon. Pero, sige lang. Kaya ako man perming ginadayaw ni Jamaica.
Ti ano? Nasalupuan mo na bala ang tibod nga nasudlan sa mga bulawan? Sige, Jamaica. Kadlawi lang ko Base sa pila kadlaw kung makuha ko na maglagas-lagas ka sakon. Hoy, Samuel. Pwede bala? Untati na ang ilusyon mo nga ina. Isa pa. Sa baylo nga magsubong kasi na, kung sundon mo na lang ang utod mo. Basi pa lang kung mag-asinso ka. Sa nasiling ko na, Mike, kung swerte sa tao nga magmanggaranon niya, bisan mapungkol na siya, mamanggaranon yun na siya. Apang kung lain niyang kapalaran nga gintalana sa imo, bisan balasan mo pa na iyang dugo ang trabaho mo, dira ka lang na iya kutob. Tiko gid yung mga rason mo, no? Diyo, ano nga tiko man? Praktikal lang, kuya. Kag magkita mo, Mike, sa pila kadlaw, mapamatud-an ko na si mo. Ano ang pamatud-an mo? Nga sa punta sang balangaw, may tibod nga nasudlan sang madamo nga bulawan? Oo, Jamaica. Kag amoy na nga tibod, ang magapamanggaranon sa akon. Amo ina. Malayo gid man niya kung ikumparar si Delmo kay Samuel, Mike. Si Samuel ya, may pagkatikalon. Kag kasakit sa iya kung maghuluhambal. Samtang si Delmo naman, tama kakalmado. Kag labaw sa tanan, do ginatun-an gid niya sang maayo ang tanan nga tika nga ginahimo niya sa kabuhi. Kag hindi malayo nga mag-asenso siya sa pila ka adlaw. Gani kung magpangaluyag sila sa imo nga duha, si Delmo gid ang pilion mo, ha? Si Manang bala mo, pangaluyag siya dayon? Ina na ginapananaw ko, no. Panulo ko, pareho sila nga may luyag sa imo. Ano? Oo. Pero anay ka. Hindi bala, si Delmo gid ang kaedad mo? Oo, nang. Magulang si Samuel sa amo ni Delmo sang duha ka tuig. Pero ang panulo ko ya, mas lapit ka kay Samuel. Kay tama manabi ka mahuluyaon kay Delmo, nang. Daw mahuya siya pirmi nga magpalapit sa akon. Amo matuod. Hindi pareho kay Samuel. Nga sulong lang yung nga sulong. Pero subong pa lang, ha. Ginapananaw ko na. Si Delmo gidya ang maasenso sa ilang nga duha. Ginsiling mo pa, nang. Pero nang, hindi mo gid pagpabation si Samuel kay hindi na siya magpasugot. Ha? Nga man. May nahibalaan bala siya para mag-asenso? Gasigan yung pag-ubra. Hinugay kutso-kutso. Hoy! Kamu nga duwa, ha? Pulos ka mawakal. Unahan ninyong inyo trabaho. Anong ginabuhat namon, Mrs. How? Mabato ka gadyan, no? Hoy, hindi pag-ubusang pasensya ko, ha? Sip! Nang, tama na Hindi man gihapon kita magdaog sa iya. Mausay ka lang sang laway mo, nang. Kabudlay gid sang kahimtangan naton diri, Maika. Kun nga abala nga nadala gid ako sang drama sang bruha nga ina man. Abi ko anay. Kun matuod gid nga mabuot siya. Gali kay may ginatago man siya nga sungay sa agtang niya.
Pero nang, siling ni nanay, mabuot gid man si Mrs. O galing, basi ko nalatnan lang sa sang iya bana. Nga wala sang labot sa iya nga isig katawo. Basta Kung makatapos ka na sa high school, Maika, mahalin na kita dire. Pero, paano paandam niya sa ato nang? Pero paano kita, Mike? Kung padayon kita nga magkahadlok sa iya, dire na lang kita manigulang? Kag anong matabo? Wala! Manigulang kita nga ulipon sa iya pamilya. Gani kon kinahanglan nga magpatsanay kami nga duha para makahalin lang kita dire, buhaton ko ina, Maika. Buhaton ko! Si Manang Jenny kag ang driver nga si Alan. Kadurop gid sing ila pagsugilano, no? Ano ayan ang ginahambala nila? Husto? Hindi ayan. Nagapangaluyag si Alan kay Manang. Kung magtulog na kami karon, pamangkuton ko si Manang Jenny, Oo, Mike. Nagapangaluyag matuod siya sa akon, Ha? Te, wala man sa malain, dira. Isa pa. Sultiro man at si Alan. Wala man sa problema, siguro, Pero nang, basi kung makahibalo si Mrs. kag maakig siya. Ay, hindi naman na yaguro husto nga pati ang personal ko nga kabuhi. Intrahan niya. Isa pa, nagakadto man lang diri si Alan kung wala ang magpamilya. Gani wala kasang dapat kakabalakan, Napyaran ko. Sang nagapangaluyag si Alan kay Manang Jenny, wala ko na nabatian si Manang na nagahambal nga mahalin kami diri. Hinali lang nga naghumok ang buot niya. Lain gid man matuod ang mahimo sang gugma, wala ka pa nagatulog, ya? Nang? Ako balang ginakulbaan si ninang mo? Ha? Sang ano? Paano kung maabta ni Missy si Alan diri nang? Pasi kung idemanda niya ini nga trespassing? Lo, nga ahaw. Sa banta mo ayhan.
Kung maglisensya si Alan sa iya nga mga luyag sa akon, pasugtan niya ini? Hindi nang. Amo na gani. Amoy na nga wala siya sang iban nga paagi, kundi ang tabuon nga wala diri ang magpamilya. Kag amo nang pagpamasyar diri. Naluyag ka kay Alan nang no. Yudi, si Manang. Nagahuya-huya pa bala sa akon, haw? Oo na Sugiran ko na lang gani ikaw. Naluyag matuod ako kay Alan. Gani, ginbaton ko na siya kahapon. Ha? Nobyo mo na si Alan nang? Hindi ka sa iya, haw? Hindi man sa amo sina nang Ang matuod gani. Okay ako sa iya para sa imo nang. Bisan matuod nga driver lang siya. Apang mabuot kag responsable siya nang. Kag panulo ko, ginahigugma kagid niya nang. Ano nga sa panulok man? Matuod ginaya nga ginahigugma niya ako no. Ang matuod gani. Ginahagad na niya ako nga magpakasal. Sang ginbaton ko siya. Ano? Duka da, sigid nang haw. Kay dira man nagyapon mapadulong mo. Uti, hindi ba lang love gid matuod niya ako? Kay kun hindi man na siya maghagad sa akon pakasal. Husto ka nang. Pero nang, nagpasugot ka man bala? Wala. Ha? Ginhambalan ko siya nga paminsaron ko lang anay Husto nang, mabudlay na nga basta-basta ka lang magpasugot sa gusto niya. Wala makahibalo si Jam. Wala matuod ako nagpasugot nga magpakasal dayon kay Alan. Apang nagakita ay naman kami kun gabi. Kun tulog na ang tanan. Wala sang tupong ang kalipay nga ginabatsyag ko. Kun kaupod ko si Alan. Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Mungkaw. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO